Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Action Radio! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, 49 minutos nakaligas at tak na alas 4 sa lewat mayong hapon na naman. Isa ka mabugnaw at shampoo. Pero mainit-init ang mga balita naman dali sa Aksyon Radio Bacolod. Yari kita sa ikaduwang adlaw sang ikaduwang nga bulan sa tuig 2021, Pebrero 2 tuig 2021. Martes nga presentasyon sa nga panatunturan Action Reports After Operation. Masulusobray sa kauras nga paghahanot nato sa mga balita impormasyon nga dapat gid mabaluan sang aton nga mga ka-aksyon. Luzon, Visayas kag Mindanao gid makabangabahim sang kalibutan. Basta panabutan sang signal sa Niwa Easy Action Radio Bacolod. Welcome sa siring nga panatunturan. Una sa balita, una sa aksyon. Tuman kadelikado subong sang paniyempo bangod sa ginasiling binabaying ulan. Tuman kanipis nga nabo-nabo ang nagatupa dali sa syudad sa Bacolod. Humalin kay nasang hapon. May pila ka oras na maularon sa gihapon ang panahon dali sa Bacolod City. Kung mayara sang tao nga ara sa gwa sa inasalita sa mga puluyan, mabasa gid ang tingkoy kang alimpuduhan mo. Damo sa gihapon sa nagatintin kag nagatikan-tikang langod sa mga basa nga alagyan. Ang paghalong ara nga gihapon na dapat inyo sa paminsaron langod may halambalanon nga mas maayo na lang pigado. Basta way lang sang malain nga gidabat sa ang lawas. Anhon mo ba ng manggad kung mapatay ka man temprano? Ang mga bilyonaryo nakalawas man sa ila sang ang ila sa nga manggad, ila sa nga kwarta, pero ay man galawig. No, kaya man mayara ya sang bilyonaryo, nga pwede iya magkapapulong dito sa ibang nga nasyon ho, sa mga sikat kag pida ka eksperto, kung paggabulong ang paghahambalan. Pero aber tub-tub gid bisan oman, ang kabuhi sa isa katao man. Mas mayo nga layo kita sa balatian, layo sa masakit. Kaya dapat halong lang. Bisan pigado, basta waay sa ginabat sa lawas. Bisan inang one day, one eat lamang. Basta layo sa balatian, medyo okay na na. Pero may nagasiling man. Ako ng tao pero may ginasupay kag kulang ang ginadakon kalanon. Ay dali man dakpon sa balatian, di ba? Una sa balita, una sa aksyon. Kani bolo-balan silang. Ang importante hindi lang tinamaran, magpisan lamang. Tangita sang pwede nga maobrahan kag makwartahan. Bangod kung maghala lamang kamo kapanimoko kag hulat sang kinawala. Base kibot kamo sa ulihi. Sa inyo sini madagatan, tumba wala pilas, haplay nga nagadunglay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga ka-aksyon naton nga mga taxi drivers, sigurado nga masako-sako ini mag-amoning oras. Kaya amoning time ka-aksyon nga nagasinumbali lang mga ka-aksyon ta nga nagahingagaw man magkapaulit temprano sila sa ring puluyan. Ay ban kung may solo-sobra sila sa ring walit kag bulsa. Nagasakay sa taxi, ini mga wala sa salakyan. Nagasakay sa taxi para nga madali ang pag-abot sa ila sa ring balay. Pero kung ulo insaktuhan lamang ang budget
Ate damo para man ni mga POJs, mga public utility jeepneys, amaning ginatawag nga rush hour. Importante mayara sa proteksyon ang iyong sining alawas, kalo, jacket o kon payong man. Kay kadamo subong sa gihapon sa mga nagasiliburo. Labinigid ang mga yara sa pigaw-pigaw immune system o kon resistensya. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinoboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dari kita una sa bahin sa nga balita lokal, nano ang mga talalupang doon nga mga balita. Dry run sa Pebrero 5 angot sa pagpangbakuna himuon sa Bacolod. COVID-19 o kon COVID vaccination activities. Ginatuwag man nga simulation exercises. Agod preparahan ang vaccination program kung mag-abot na gid man ang bakuna nga ginbakal sang syudad. Si Mayor Bing Linardia nagbando na, nagsugo na sa Bacolod COVID-19 Vaccination COVAC Council nga himuon ang ginatawag nga simulation exercises sa maabot nga Biyernes ang venue sa Barangay Villamonte nga gym. Ang tuyo sa makaksunti para nga testingan ang sistema kag estratehiya sang vaccination program sang syudad. Man nahauna ini way pa niya sa maragtas sa Bacolod, way pa niya makaagiya sang pagpamakuna bago batok sa ring kontra sa siring panibag o nga virus. Di mas mayo maning i-test anay antes sa umpisahan testingan anay para mahibaluan. Kaya sa bala sa isang competition bla, may ara ka mo sang rehearsal, may ara ka mo sang practice para nga kung di man mag-perfect, at least malapit-lapit sa tigi, malapit-lapit sa punto. Kaya muna sa simulation exercises, anong matabo diri? Mayara sang pick-up kag pag-transport sa bakuna halin sa Central Cold Storage Facility kag iban pa nga mga supplies pakadto sa gindesignar nga vaccination areas. Mayara man sang aktual nga inoculation, may pagmonitor sang at least 30 to 45 minutes sa tawo nga bago lamang nabakunahan. Bosilingon ang tawo nga nabakunahan, i-obserbahan nanay monitoron 30 to 45 minutes padilagada sa kung may epekto. Mayaraman sang disinfection sa mga venues kagapag dispose sang mga infectious waste. Man delikado maning mga gamit mga kaksyon mo. Ini mga ginasoksok nga sang mga frontliners naton, mga doctors and nurses naton, mga attending physicians sa isang hospital nga nag-amuma sa mga pasyentes COVID-19. Infectious na. Hindi basta-basta nga ihaboy mo lang sa basurahan, ipakuha mo sa IPM, di na pwede. No, bayaran na yasang protocol nga dapat sundon kung paano i-dispose mga ka-aksyon. Mga gamit nga ginusar sa pabakuna dapat i-dispose na sang maayo. Vaccination simulation pamunuan sang City Health Office ang mga bulig sini maternal, neonatal kag child health kag nutrition division chief nga amo ni mag-supervise sa CHO personnel kag madamo pa bantayan kung nanamangin senaryo sini kag sa mga phobia dara sa bakuna. Medyo gulugin hawa na kamong daan sa malawig. Pabakuda daan kag paisuga ang inyo sa nga buot. Bangod base isa kamo sang mga bakunahan. Una sa balita, una sa aksyon. Ginasiling man ni makaaksyon nga voluntaryong pagpabakuna, pero ang gobyerno nasyonal nagasilingid nga dapat taran bakunahan magluwas lamang sa exempted kung edad ang paghambalan 17 years old panubo, no? Amo na silang exempted, nga na silang exempted sa bakuna kontra COVID-19. Kaway na sila kung malakip sa ginatawag nga trial. Pila ba lang populasyon sa pungsod Pilipinas ay kadako-dako na.
Ang target nga mapapakunahan mga kaaksyon, 70% sang population sa pungsod sang Pilipinas, bot silingon, 30% gali da sang mga tao diri sa Pilipinas hindi ma-cover sang siling pagpangbakuna. Way pagaling may baluan di kung san o ginumpisahan ang pagbakuna. Mabalaan talaga kung magabot na man ang bakuna nga ginbakal sa ato siring nga gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa ginibas siring nga balita sa bahin sang lokal? Ang COVID-19 cases sa Transcom Bacolod, Mayo, kay way na nadugangan. So nag-steady siya sa 41. Mayara sang good news pagid, ang mga tao nga naka-close contact sa nga call center agent sa Bacolod nga taga Cadiz City, nagpositibo sa COVID-19, negatibo sila sa RT-PCR test. Ang negative results ginanunsyo ni Mayor Bading Escalante nga nagbisita man kay ina sa bahin sang Kapitolyo Provincial bangod mayara sila sang ginpermahan nga kasugtanan ni Governor Bong Lacson. Ang kadisnon nga call center agent nga nagpositibo mga kaaksyon arang gihapon nagapaayo-ayo sa syudad mismo sang Cadiz. Ang siling ni Escalante, way malat na mga miyembro niya sa isang pamilya bangod ini nga call center agent sa Bacolod ng Perbega Tener. Una sa balita, una sa aksyon. Lain ko ng yesterday nga boardmate bla. Amo to ang naka lawig-lawig exposure sa iya. Pagluwas sa Cadiz nun mag-aksyon, may 7 pa ka mga non-Bacolod residents. Nakalakipan sa 41 ka mga call center agents na COVID-19 positive. Ang 594 ni tarang-tarang ka mga call center agents sang Transcom Bacolod ang gin-swab test mga kaaksyon. Ang 41 din nagpositibo. Ang ginalinan sila ang isa ka 21-year-old nga lalaki nga empleyado man sa nga Transcom mga kaaksyon nga bisan lain batsag nag-duty siya sa Transcom mga kaaksyon. Yang Transcom ay ginasiling kaya natukiban mayara sang pila ka mga violation man sa health protocol sang syudad sa Bacolod. May iban pagid to, may pila to, may 5 pagid. Ara sa bahin sang business processing outsourcing o kon BPO industry. Kundi sa 41 o 33 ang taga-syudad sa Bacolod, ang 8 non-Bacolod residents mo silingon, ang ila sa ring napulian nga lugar, banwa kang syudad sa Sagwa sa Bacolod City, isa dara syudad sang Cadiz, Godios pamilya niya, nga naka-close contact in swab test, nag-negatibo, wala to sa dapat kabalakan. Ang 7 maka-aksyon ka mga non-Bacolod residents. May ara taga-syudad sang Silay, may ara taga-syudad sang Victorias, may taga Valladolid kag Bago, kag may ara man taga Banwa sang Ibi, Magaluna. Kabay pa. Ang resulta maka-aksyon, ang Transcom nga ari na sa unahan lang sa nabukid-bukid nga bahin sang Araneta Highway sa Tagob-sakop na sang Purok roadside as kinidas na dalan bla highway roadside na mo sa nabukid-bukid na aran na ilaw sa ring call center. Tigin pa sira na anay temporaryo hasta sa maabot nga Webes. Pero ang ginahulat kung saan matapos kag makompleto ang contact tracing kag pag-swab test sa mga naka-close contact sang mga nagpositibo karante 41, makin mo yan. Dapat i-trace gini sang maayo kung di na sila nagkakalalagto ng 41 eh. Di magsiling kita mga call center agents sa kalabanan ti naga-board man lang. In kalabanan siguro nga naka-close contact sila may exposure sa ding 41 ka mga nagpositibo naka-board mate nila eh. Kung natunta ko nano ang dugang nga development may kang tanan sa saling balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Samtang mga alkalde sa Negros Occidental, liwat nga magasugilanon online. Ang ginatawag nga Zoom meeting ay patuwag ni Governor Bong Lacson buwas nga adlaw. Ang hambalanti dugang nga tikang sa plano nga pagbakal sa makuna. Nga sigurado na, why na niya sang makapugong siguro. Karanti mayara na sang pundo gani agin alokar, may mga kasugtanan naman ngagin permahan. Ang hindi pa klaro dari makaakson kung sin o bala nga mga LGUs dari sa Negros Occidental, local government unit sa Negros Occidental, ang mag-aupod man sa pagbakal. May mga sudad na nga nakapain sang kaugalingon nga pundo. Di siyempre kung sudad ka, dako ang imo sa nga pundo, way isang problema, proting kanaluoy dari ang mga munisipalidad. Nagaalang-alang pang pilas sa mga munisipalidad. Bangod base sa ulihi bala, mangibot lamang ang gobyerno nasyonal kag magsiling sila nga pwede malanggali malibre ang pagpanagtag sa bakuna kontra COVID-19 labi na sa mga munisipalidad. Gasto ang bilyones pesos nga ginpain nga pundo. Si Governor Lacson may panugyan sa mga LGUs diri sa Negros Occidental. Hindi gid pag-iubos 100% ang pain sang pundo kung may ara gid man pain nga pundo para sa pagabaklon nga bakuna. Kung baga hinay-hinay lang. Bangod damo pa sa mga dapat iplastar. May mga pribado nga sektor makaakson nga nagsiling nga handa man sila magpain sang kwarta kag handa sila nga mag-upod ban sa provincial government sa pagbakal sa bakuna. Last hambalan man diri kung dapat bala magbakal man sa bakuna sa iban nga pharmaceutical companies. Yung nauna na yung daan yung AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated. Ang isa man dali sang ginbuno ni Governor Lacson ining Novavax. Ang distributor sa ritin iban basta-basta kay kilala man ay makaakson ang distributor sang Novavax. Amo ning Unilab. Una sa balita, una sa aksyon. Katyempo na karon ibalikan tani balang jutay nga pag hilot-hilot naton sa papolitika diri sa Negros Occidental. Manda mo ga siling nga huyang na kunong United Negros Alliance sa Conyunegamo. Di bla? Manting administration subong naga-survey leader sang iban piyak nga grupo, local political group, hindi niya makatawag nga parting ining Love Negros political group ni. Pero United Negros Alliance matawag na niya nga political party bangod na rehistro kag na accredit iniya sa Commission on Election. Twice ko na gani na pamangkot na kay Governor Bong Lacson kung bala gov may plano kamo nga ipa-accredit man sa bayan sang Comelec ang inyo siring local political group nga Love Negros. Siling ni Gov Lacson away na sa amon na pinsar. Importante ang grupo namon intact. Tiang United Negros Alliance makaakson ginatawag nga yunaga. May naghalin, may nagsulod. O galing ang naghalin duwa, ang sumulod isa. Ati nagbuhin nagbuhin isa man lang. Pila ba lang mga banwa restaurant sa Negros Occidental haw? 31, dibla excluding Bacolod City. 31 makaakson sa 31 mayara ginada sang plus 1, mayara ginada sang maabansi makaakson. Ay kung ibutang ta 30 abiti, pwede magtay pwede mag 15-15. Pero kung mag 31, mayara 15-16. Mayara 16 pila? 15-16. Mayara 14-17. Mana siya? Yang isip mag-aksyon nag 14-17. Una sa balita, una sa aksyon. Nag 14-17. 14 ang ara ang inesturan tadi mga alkalde ha. Mga mayor sa Negros Occidental.
Ang 14 ka mga alkalde arang gihapon nagapabilin sa United Negros Alliance. Yang bilinda nga 17 ti automatic na nga ara sa Love Negros. Normal mga nagakatabo diri sa pamulitikan di las na Negros Occidental kundi sa Bugos nga Pilipinas. Kung sino ganing ara nagapungko sa administrasyon, amo na makabig nga ruling nga political group akong party. Kaya matiara sa administrasyon, lantawan nyo baya ang PDP laban? Hindi bla, damo sa mga buyog. O dohala buyog nga naga hulon sa mahamot nga bulak. Daw subay nga nagapangita sang kalamay. Subay nga ginatumpukan ang kalamay. Amo ginaya ang papolitika na responsyon sa Pilipinas. So 14-17, iniya ang nagsiling sa Secretary General sa Yunega ha. Kaya na sang aga nga si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. Protraita na zona. Ramang katuto naman ang Love Negros kung bala tuod nga 17 nara sila. Kasi kung magsiling sila bala nga India 17 man, 20. India 19. India 18. India 21. Oh. Walang tayan dugay balikan to bala isa sa hontan kung kaday sin ang mga mayor ni ang ginlawag kay na ni Mayor Bading Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa balita pungsod noon, anyo ginpalawig pa ang medical leave tubtob bulan sang Pebrero. Lain guro batsag ni anyo no kung base kinahanglan niya lang magpahuway. No? Kay COVID-19 positive patient man isa sa una mo si Secretary Anyo. Samtang Sinovac nagpasa na sang Phase 3 trial result para sa EUA. Vaksin ka po ni LTO hindi magpangdakop sa sunod sang 6 kabulan sa mga nagalapas sa child car seats law. Hindi makamumang dakop galing nagpalayag ka mo sang pizza nga mo ni implementasyon dapat mayaran ng salakyan. Kamat-amat ni singke init ining child car seats law. Sorbihon mo mga tao, sorbihon mo mga salakyan. Ay mayroong guro isa sa isa kagatos guro maguton mayroong isa mag-uo, mayroong isa magpabor. Alos sa kakalabanan gid kapamatok, kaga-question gid. Karaw ka si Kwawi nga sahi sa kasuguan. Samtang pagsalig ni Presidente Duterte kay magalong nagapabilin. Perti niya si Presidente Duterte magsalig sa mga tinawo niya. Sa nangagin butang niya sa pwesto magka-aksyon. Ehemplo na si Secretary of Health Doke. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:11, Action Radio Philippines Standard Times sa nga bahin ato na ibalon. Observation report sa ato sa nga patrol. Aber, ibalon ta ko nanong na siplatan sa ato sa nga patrol reporter. Agi sa kay Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon sa report please kamin. The reaction miles sa may Nara Ciel Montalibano, pakatadula Ciel Montalibano Avenue, palusot sa may home site. Ato na bisyo sa ato talangin mga motorista ang isa kalinya ang hindi magyan. Kaya nga ongoing ang construction na pagkayo makaaksyon sa drainage sa niman nga hapon sa aton nga mga otoridad. Kaya bangod sina, mabulubog at nga trapiko nga may eksperyensan sa mga motorista. Kaya may plancha, ang maring plancha, gibutangi lamang sa dalan, kasi nga silang ginbuhuan, aksyon mal, kugutan tamburong, nga wala pagyapo natapos, kung natampukan nabi, no, nabuhusan sa semento, kasi yun nga magka-aksyon area dra, nga nadaluman, no, para mag-flat sa, gibutan nila plancha dri, mga nilang kadol, kung maglabay ka mo diri kahapon mga ka-aksyon. Duka ko diri mga ka-aksyon sa naman nga area, karon nga makabig diri nga moderate to heavy, top to heavy ang sitwasyon kung trapiko nga atong pagambalan mga ka-aksyon. Nawulubugan ang traffic situation, bagod man mga ka-aksyon nga sining hapon makita naton diri, damo sa nagasinumbali nga mga salakyan. Mga pribado katibasay nga jeepney, iba naglabay diri mismo mga ka-aksyon sa Nara Lopez Nara, Ciel Montalibano. Pagkato ka diri mga ka-aksyon sa Ciel Montalibano naman nga avenue sining hapon, magkabig man diri nga light to moderate ang traffic situation. Diri sa Lonhan,
maligwa pa ang traffic. Pero paglabot mo to lapit sa may intersection point sang Montelibano, Sil Montelibano, kag Circumferential Road mga kaakson, moderate to heavy to heavy man ang traffic situation. Dahil naman sa Burgos Circumferential Road, so paglaway sa patrol sining hapon, makawig diri nga moderate to heavy ang traffic situation. Isa diri ka nakita naton nga rason, medyo nagainulan abi karamo gid sa mga salakyan nga kaina, wala siguro nagbiyahe. Ginatanan nila nga magulo-hulaw ang pagulan mga kaakson. Kaga nagtinunsok mga salakyan ho diri sa intersection marapit mismo sa Burgos Circumferential Road, dito na mga salakyan gikan dito sa may NGC padulong diri from south going to north mga kaakson nga direksyon. Ato lang guro nga abiso kung pwede ka mo ka inyo bikadtuan, pagkato ka mo east portion sa syudad, it's Felisa, rather diri sa Estefania, Granada o kung Alangilan, pwede ka mo makaakson kalusot dari blas may likod ng NGC, dabay ka mo sa may Villa Angela o kung pwede mo ka makaakson sa may Helvetia Heights kadiretso dra para na-post ka mo dito makaakson sa may Burgos Extension. At least hindi na ka mo din magpagutok pa sa may area ng Burgos Circumferential Road. Ina, shortcut para malikawan ang mawulubog at na traffic o makaakson diri mismo sa area sa Burgos Circumferential Road sining hapon. Isa diri katanlupang doon kaysa may bangga metal, wala nagagana ang traffic lights, dili makaakson. I don't know kung ginpatay ang traffic lights o kung wala nagagana. Kaya sining hapon paglabay nato nagasinumbali ang mga salakyan dira. Ga pinagusto lang kiti wala may nagamando sa ato nga traffic enforcer kung ano ang traffic system dira ang ipatuman. Kaya iti mansig na lang tag lugar sa tagsa ka mga salakyan, importante hindi lang magtugas ang sapdinganay o kung aksidente. Kaya once may magsinapdinganay, pag kung hindi abi magpa-iway, disgas siya. Traffic pag ang experience sa mga motorista. Pero at least nga po, nakita man natin ang tagsa ka mga salakyan, nagatag sa lugar sa kaufdanan nila. Ang mga salakyan man mismo nga pareho sa dalanon nga nagalabay mga kaaksyon. Makabig man diri nga moderate heavy ang traffic situation diri mismo sa area sang Bangga Metal. Kag diri sa lugar nga makaakson, isa ka aksidente nagluntad sang aga. Baka sa nga po nga pasado na stress, isa pa ka aksidente makaakson. Isa di kinatudlo nila nga rason, maduludan log ang dalanon plus may mga tubo pa nga naglaptas dalan nga mo pagining ginaligar makaakson, ginalinan sa aksidente. Isa to sang aga Pirason gid gindala sa ospital kag subong padayon nga ginabulong. Aksideri sa area mismo sa station number 7 suno kay Police Lieutenant Saison, ang officer in charge mga kaakson, tatlo ka mga vehicle accident ang nagluntad sa area ng station number 7, isa along Murcia Road, ang duha diri mismo sa may Bangga Metal mga kaakson, ang isa ti self-inflicted na danlog lamang sa paglabay dira sa intersection point kay ti ang nalapakan siguro lang tubo nga nagalaptas dalan. Kaduha sining hapon, duha ka mga motor o tricycle nagbinuguan ay draman mismo sa may Bangga Metal mga kaakson. Yari si Police Lieutenant Saison sa ito interview. Dito sa self-inflicted, ako rin sa traffic dito ako. Usually, sa self-inflicted ka wala na materya, kaya tulong ako ng materya. So, wala na niya ginagawa, kaya pa niya sa hospital. Okay, oo. Naman to. Naman niya, ako rin kaya kung may mga Akson na mga nabatiano ang kabay sa pagpayag ni Lieutenant Saison. Alam, may sugpon, di ba? pag mapag-asar kung okay na. Oo, pagkasok sa Makti. At saka pa ikaduha itong Murcia Road at itong sa may Menagpilos Hospital, Catholic Church na rin. Kung rin niya, ay sa government na what? Ano, na-address sa station. Okay, okay. Tapos ang ikatatlo, traffic accident ka, tricycle ka, tricycle. Section na ko, Akson naman sa mga aksidente nga nagluntad rin, kay mga timamadultanlog ang dalanon hambal ni Police Lieutenant Saison, ialagid nga abiso sa mga motorista nga naglabay sa Circumferential Road, kung muna pag nidalang dalan, iba na kami nagusto magit sa pagpadalagan, hindi yun pasayang-sayang, kay hindi na mapaktan mga kaagson ang lakat sa panahon, kasi gagulpi bundak ang ulan, kagdanlog dyan sa dalanon mga kaagson. Kadua nga rason diri, okay, kadua nga panundom niya, kanamo sa masalakyan nga nagalabay sa dalanon, nagasinumbali, dapat hinahinay lang sa Japon mga kaagson, nagod malikawanan, ano mang aksidente sa dalanon, ilabay na sa area mga kaagson sa Circumferential Road, kang area nga sakop man
sa station number 7. Sa sitwasyon naman dala mismo sa may Bangka Mital kung taon naton nga karamo sa masalagkan nga nagrabay pero isa dira ginakangawan nila mo ning tubo bilang naglaptas dalan. According diri kay Police Major Benito Mariano sa Negros Occidental Highway Patrol Group, ilaliwat nga ginapanumduman ang tanan nga mga drivers ang mga trucking o kung truck abi nga kagalos ng tubo nga dapat isiguraduhon gid nga dapat wala may magkaradagdag sa dalanon. Kaya ang ka-widget diri nga mga tubo ini mahimo nga makatuga makaaksyon sa aksidente sa dalanon kay wala labot sina dira iniman ang makaresulta sa trapiko sa area. Ilabi na kung bukid-bukid la ang mga tubo makaaksyon nga nagakabilin sa kilid sandalan kaya dapat himuon sa mga driver siguro siguraduhon nga nakasaksak sang hustogid ang karga ng tubo kaya gaduha hinay-hinay lang gid sa pagbiyahe makaaksyon agod nga malikawan ang aksidente sa dalanon. Ngari si Major Roberto Mariano. Yes, sir. Actually, sir, meron na tayong panawagan na yan, sir. Kung maaari, huwag nilang iiwanan yung mga mga naiiwan ng mga tubo. Sa mga kalsada kasi napakadelikado po yan, lalo sa mga maliit na motor. May-slide po sila pagka may mga naiiwan na tubo. Nakipag-coordinate na rin po tayo sa mga city and municipality operation. Bigyan nila tayo ng copy ng mga city ordinance and municipal ordinance nila para ma-implement din po natin. And tumulong siya Aksyon na mabatian si Police Major Benito Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Sa tatanan nga makaaksyon ato sa gapon nga panumduman ng tanan magprepara gid sa proteksyon sa kaugalingon kay mantin ang maulanan ng panyampo sa palibot sang syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Pero kung amo sining panyampo namin ginmanig taas sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz ula sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Okay, dari kita sa gabalitor sa atos ring live stream. Agtanis na lang Jorina Chumko. Good afternoon, Action Radio. Araman si Amor Violeta Paderna. Jocelyn Libong Despojo, good afternoon. Trixie Ebosio, gabalitor. Homa Lumina. Thea Kim Eriman, good afternoon. Jen S. OS, sir, good afternoon. Monitor. Alex R. Montesa, good afternoon. Tomas Boronyola. Stay safe. God bless, Ambalia. Maulanon nga programa, Hamal ni Alex. April Joy, Buena Flor, Gaston. Maulanon nga hapon. Action na Marlon watching from Purok Mahigugmaon. Barangay Tangob, keep safe and ride safe. Energy Fans Club, thank you, good. Yvonne Boeser, good afternoon. Action, Sir Marlon Dan sharing, salamat, good. Christine Joy, Macau, Wiwili, good afternoon. Tamyaw ko, family Lunyes, sang Hacienda. Isabel Castellana, Action Mar watching live from Montelupa, Manila. Stay safe. God bless. Leo lang ko tamyaw sa mga abyantang masupog sa ARB 24/7 Monitor Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid sang Babini Coral. Salamat gid. Alex Fuentes listening, watching. Noel Amar, good afternoon. Party on hamal ni Alex Monteza. Noel Amar, tamyaw ko lang friend ko nga si Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Pakigrit sa manghod ko nga gwapo Dan J. Buena Flor, happy birthday. Brother, hambal ni April Joy, Buena Flor, Gaston. Romy Agsam, good afternoon. Gabi Hipelga, dira sa may San Lorenzo home, sa may Barangay Tangob. Okay. Elizabeth Malakagamala, Malaka family, keep safe, everyone. God bless. Okay. Melvin Peñafiel, good PM. JR Mainit Region. Ana Andrea Famoso, a gloomy and a very cold Tuesday afternoon, Action Marlon. Amy Esmeralda Dolido, good afternoon, watching from Hong Kong. Sheila Lagos,
Paluglang ko tamyaw kay Lovely Jane Famoso sa Fausto Garments nga gamonitor gid sa Action Radio. Salamat. Kenneth Valencia gamonitor, Emma Alcuala Kelstrom watching from Sweden. Ramel Ugatis Hanoy watching from La Carlota City. Melchor Ferrer ambalya mayong hapon makulo kay Action Chan. Idilaos gamonitor kami din ni Nana Isabel sa Cane Town, Victorias. Okay. Jose Mungcal Torilla, Gamonitor. Darlene Disendario Lazo, watching from Barangay Sumag. Inday Blaza, mayong hapon. Okay, thank you, good. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Balita may kangtanan sa contact tracing. Ang iba siguro tapos na. Pero sa 41 ka mga damlag lang nagpositibo nga call center agent nga nagaduty sa Transcom Bacolod mga ka-action. Good news kay as of today, February 2, 2021, why tumadugangan? Why nagdugang ang nagpositive sa kung Bacolod lang nisa? Kay mayaraman contact tracing di patagayon outside Bacolod mo. Ang ato siling provincial government sa Negros Occidental, pero sa Cadiz City sa siling taramak-action, sa Cadiz City, ama naka-close contact to sang residente sang Cadiz nga call center agent nga nag-positive. Negative ang nasa nga resulta. Medyo madasig na kuno ang papagawa sa resulta. No? Sa ibang nga mga banwa action lang wala ba check na kung bala tapos ng contact tracing kag may resulta naman. Now, dire sa Bacolod, ang COVID-19 cases sa Transcom, why madugangan? Action Radio City Hall Report. Detalis ang balita sa report ni Axon Dale Salazar. Axon Dale, mayong hapon please kabin. Action Mark, confirm sa ato ni Dr. Chris Sorongon pag-isi sa ka-text message nga wala sang additional o kung pag-go nga mga COVID-19 cases sa bahin sang Transcom. Action Mark, pag-sunod kay Dr. Chris, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, wala naman sang pending pa nga mga result o kung RT-PCR test nga wala pa makakagwa. Action Mark, kay sunod siya from January 23 to January 30, 2021 as is kung sa gihapon sa 41 ang confirmed total confirmed cases sa bahin sang Transcom nga subong adlaw sirado tugtog buwas nga adlaw Miyerkules sa Action Mars. Sabay naman sa Bacolod City RRMO nga nagpatigayon sang disinfection kahapon nga adlaw ga Action Mars may disinfection nga ginkandak ang Bacolod City RRMO pero sa sagwa lang sang building. Pero subong adlaw Martes ginsulod na gid mismo sang team sang Bacolod City RRMO ang building, ang mga computers dira, ang floor dira kundi nagatrabaho ang mga call center agents kag bilog premises sang building Action Mar para sa maid-aid nga disinfection. So sunod rin kay Executive Assistant Jo Marie Vargas ginatabot nga 12 oras subong adlaw ang ilasining disinfection sa lugar Action Mar since kahapon okay naman ang sagwa sang mga building so subong adlaw ang assignment nila is sulod na gid mismo sang Transcom building Action Mar. Boss kadlaw close sa gihapon ang Transcom pero sunod ka Sir Vargas pagbuksan na ang building para at least makasulod man ang hangin kag pwede na makabalik kilayon sa pagtrabaho ang pila ka mga call center agents sang sina nga BPO company. Ariwa ang tingog na Executive Assistant Jamari Vargas. Subong nga masulod na kami to. Kay kahapon ko why pa ito makuanseng, why pa na mo arrange ang management makasulod kami. Outside lang Subong adlaw, gina-approve na si management. Kasi siyempre, we would understand. Kasi una, set up nila iban mo work. Parang hindi bigay mo ang ng lab operations. Iban mo work from home, iban niya. Kaya hindi naman basta kita na nasulod kasi may mga computers na mo. Electronic equipment. So, i-secure nga then we enter kahapon. We have the whole day to secure everything. So, mga adlaw ito nakatulog masulod na nito.
Okay, sa sulod na gid sa officer sa floor na gid. Sulod na gid sa ilang workplace. Oo. Kaya hasta pa buwas ang ilang closure, sir. Ano, hasta man buwas inyo nga disinfection? Hindi, isa na. Isira na muna siya for 1 day. And then open na siya for i-rate for 1 day of the canvas. Hindi, may sudlo na isiraduan para ma-effective siya. And then buwas abrihan para ma-rate, mapahanginan siya. Then they can do the work already. Action Mario Batayan si Executive Assistant Jomari Vargas ang nagpangunaman sa disinfection team sa syudad sa Bacolod. Kininform ng kitagali ni Dr. Chris Aron Action Mari nga ang mga close contacts sa mga nag-positive o consular agent, sila sining puluyan, sila mga balay, or ang ila sining mga himata, negative man sa RT-PCR test result nga patigayon. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. At least good news kay nag-negative no ang una nga mga ginpagwa nga resulta sa swab test man sa mga naka-close contact sa mga nag-positive nga call center agents mga ka-action. Ina sa Bacolod na siya. Sa Cadiz City sa nasiling tara nag-negative man ang resulta sa mga ginpang swab nga naka-close contact. Isa man lang mo no sa 8 kundi non-Bacolod residents ang 8 sa 41. Isa dara sa 8 taga-surad sang Cadiz. Tika ina ang good news nga gid-anunsyo ni Mayor Bading Escalante tika man resulta nagwa ini kagabi. No? Nga negative ang tanan nga naka-close contact nga family members sang saling isa ka residente sang Cadiz City. Transcom call center agent na taga Cadiz. Kapag wala yan na ma-acquire sa Cadiz, hindi siya na-acquire sa Bacolod. Pero kay taga Cadiz siya, dito gin-credit siya. I think ara siya sa St. Anne. Quarantine na siya. Quarantine na siya. Ang family ara sa St. Andrews ang among fan. Amo to yung contact trace nila. Kahapon, nagwa naman itong result ng contact tracing. Siguro wala man. Wala. Makikadasig naman yung subong. Hindi na day, na-release naman nila. So last night, nagwa negative. Kasi di masyadong nagatinero si Bacolod eh. Si Mayor Salvador Bading Escalante Jr. Di medyo lipay-lipay nagawang mga Cadiz noon kay as of kahapon Pebrero 1 nga record nga gin-present o kung gin-pagkit sa official FB page sang Cadiz City Government nga Bilis Cadiz o yon Cadiz noon. 3 na lang. So 3 na gid lang ang active cases sa COVID-19 sa ila sa nga syudad. Kaya sa masunod nga adlaw, dako ginang paglaom sa alkalde. Kaya ning 3 ni maka-recover naman parang dilaw man sang COVID-19 free city nga tatak ang syudad sang Cadiz. Pareho sang Himamaylan, 0 ng active cases. Ang Kabangkalan, 0 naman. Di dapat tipigan, dapat gid nga halungan ang syudad o kon banwa nga mapabilin inang 0 active case. Ay damo nga mga banwa, mga ka-aksyon nga nag-0 na sila, igo murahon, sunod nga adlaw, may panibaggo naman nga nagpositibo. Kabay pa. Ang Silay City sa number 1 sa ranking kung nabilin nga active cases ang paghahambalan. Ginasundan sa nga sunod sa San Carlos, double digit ang ila sa nga mga active cases. Ang the rest maka-aksyon ang 4 0 na, ang ibanti single digit na lang. Parang hindi pagpalabuton pa sa bulan sa Marso. Mahiluay na ta sa COVID-19 para na rin nakatabaga-concentrate sa pagpangbakuna naman. Agmat-amat na balik sa normal ang taran, pagbalik sang klase, pagkakasang mga protocol sa gina-implementar. Kabinigid ang mga nagabiyahe bilas POJ, kung kisado kung naluoyin mo. No, due pang pasahero, 50% pang capacity. Kaya malungkutan, kung pagbiyahe nila, puno sila pagkapakento, pagpabalik nila, puno man. Medyo okay pa na. Pero kung ipapagkantong pasahero duha, pagpabalik pasahero isa, malhanta ng driver magabon ng plastada. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:37, Aksyon Radio Philippines Standard Time.
May balita diri maka-aksyon no nga ang gobyerno magapasaka sang kaso batok sa mga market owners nga nagabaligya sang overprice sobra-sobrak mahal nga bilis sang mga essential goods, mga nagapanguna kag importante nga mga balaklon. Bangod masaling ginapangatubang nga COVID-19 pandemic. Sino gambal ni? Siling sa Department of the Interior and Local Government o kon DILG subong adlaw. Ang balsa nga DILG hindi mapanuwaduhang gobyerno na masakaan sang kaso kriminal. Ang mga market owners nga nagapamintaha, overprice, sobra-sobrak mahal nga pagbaligya sa mga essential goods maka-aksyon. Yambal ni DILG Officer in Charge Undersecretary Bernardo Flores Jr. Amaning iya siligin pagwa nga statement mga ka-aksyon kag nanawagan na siya sa tanan-tanan nga mga local government units, LGUs, outside Metro Manila nga maglansar sang crackdown. Crackdown sa mga manug hingalit sa public kag private markets paagi sa pagbaligya sang tuman kamahal nga preso sang mga balaklon. Tuod gid man kay halos kalabanan nga mga merkados bong private man kon pampubliko nagmahal gid man ang ila sa nga baligya labi na ang isda, ang karne nagmahal gid man galing kay man kon kay sandi mo man mabasol lang mga negosyante kay nagabase man sila makakson sa kamahal man sa ang ginabakal nila ginapagumpra nila mo. Sila tuntre kay may crackdown ko ho. May order na sa mga LGU outside sang metropolis nga i-activate ang ila sa nga local price coordinating council nga maning gintast sa pagpasiguro sang presyo sa mga commodities dapat rationable. Tining local price coordinating council, local price monitoring council. Monitor malang, tubtob malang monitor ni duway man sang market owners nga na sampulan. Bisan pa nga nadakpan na gid nga nagabaligya sang tumalt mahal nga presyo sa balaklon. Alas 5:40 Action Radio Philippines Standard Time sa mga nagaproblema. Sa ilang sari nga ginabatsyag sa atay ina siguro Business Development Officer sing isa ka pribado nga kumpanya. Proud user ako sa Okay, si Melchorita Ferrer, Edilaos, good afternoon. Okay, nabasa ko rin kayo na. Darlene Disendario Lazo, watching from Barangay Sumag, Inday Plaza. Si Eva Gradas Paterna, mayong hapon sa Barangay Yubo ni. Monitor lang kami di salamat. Good. Riaglo Ornaldi Miche, good afternoon. Watching from Hong Kong. Araman si Bea Jonathan, si Tito Bea Jonathan. Faith Joy, Tumbokon Palanog. Good pina sumarmon pa. Shout out ko lang Mama Mary Ortalis. Okay. Philip Alonsagay, mayong gabi, Migomar. Salamat gina. Chris Wilma Troyes, good afternoon. Watching live East Homes 3 sa Barangay Estefaria. God bless, salamat. Gid. Chris Wilma Troyes, thank you. Okay. Thank you.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making... Stay healthy, live better pagi sa life extension Ako naman kang pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen. With Action Jan Diaz, Action Jan, mayong hapon sa liwat, please Kevin. Mayroon nga production mark, kagsatod na mga ka-aksyon, antistroman atong report. Actually, yung patulari kami din mismo live, nag-report sa ano ba Mambulok 3, sa ibarang 8 action mark. Kay, actually, kay ina, kayong kahapon, nagasugod na gidman ang iladaring dredging operation, ang pagpindot sa creek. Dahil kaya tabo subong hapon na agriya ang ginagamit lang nilang dredger, ang hydromic action mark. Bago na? Sini nga po na beriya, no? Pero bago ng dredger, hindi? Bago ni? Nga, way guro ka, ano way masarangan ang kadabon sang basura nung plastada man? Do mamo na guro, ti subo makita naton ginakayo diri nila ang tiyak ng panapas ang dredger. Actually kay Sir Elroy basta pwede natin ma-play ang FB live naton live kita sa area. Ginakalo nila no hingagaw ining dredger action man. Kay actually aris tunga-tunga sang creek galutulutaw ang dredger. Sabi ko, Action dyan na platan ang dredger, we man? Hindi man pwede maplatan kasi hindi man nagiguma. Ganun kay ang kakatabo. Actually, aris ang tunga sang creek mismo na hindi masama palaton nga nagalutaw kay nagatungtong sa mga basura. Ang kadamo basura, diba? Bakit nabiriya, guro ang dredger, no? Kung tao, wala ng basura na, basi igin padiwala na sa basura, guro. Gani, kung tigiling basura, kitari. Actually, halin na rin sa pinakapuno sa Mambulok.
nagabiyahe na ni isa makadto diri sa likod ng barangay 8 mismo, Action Mar. Layo na siyang ginlakat sa dredger, mula nagaling nagka-aberya, may aberya, bigyan natabo, no? May nagkago sa Iyagoro, diri nga, dokadlagko, bilang akadena, no? So, ang balita akson dyan, bangod sa kanabaon sa basura, dredger, na aberya. Na aberya. Do MHQ 140, LST, amoning hydromic, diri nila. Bago. No, bago gid ni kay bago acquire ni ka city. Gani man turte no abriya yayro. Oo, tapos ang basura galing ni Pertiman, Pertikadamo Action Mar. Ang basura ya daan na ya. Kaya na ang ginalak actually nagtapa ko lapit sa dredger. Abag ko gyud tuod gyud action dyan no. Kita ko sa picture mo. Oo. Boy pagani mayuhig ko ya no, di ba? Ay pagid gani mga gasgas. Gani ho. Ala briya siya man. Pagid siya, oo. Tapos kay na naglakat pa kadto sa dredger, ang gilaktan sa Action Mar, abi ko duta pa basura nagaling nalaktan ko. Tingala ko nga daw ka humok sa nga kon ginalakad-akada na. Ang driver rason dyan da siya mo, basta may istorya mo kung paano paano na briya, layo ka. Action Mar, kaya hindi ko kataklad sana. Oo. Action Nixon, pwede mo ni mabitbit ang phone. Sabitan mo da kasi Action Nixon nagsaka sa babaw ka dredger. Oo. Inay lang ha, danlog gadaan sa dredger nga ano ni. Tapos, kalabad pa rin isang ilang tilinluan, Action Mar eh. And then, bigin man, galing kiti-kiti ka itom sang tubig. Tapos, ang basura, impon na. Lain nga basura, may alidri plastic, may kabayan, no, may mga kahoy. So, tapos sila kuha, ginakarga sa may drum truck. Arang na si Action Nixon, saka na sa? Nagsaka na sa tapos babaw na ganyan, nagpalapit yun sa ating mekaniko, maning daan. Patuloy, ganyan nagro kayo ay. Ngayon mas si Nixon mag-driver sang dredger, no? Ganyan yung plano, siguro mag-driver sang dredger. Kasi waong yun nila nga makayo Action Mar. Kay gabi nga daan. Lawig-lawig ba nagsun dyan na? Kung ila sa nga i-dredge sa basurang area lang? Lawig-lawig pa? Actually, ang ibang dre, ano lang nila, laktodan na nila, mapaubos sila, bro, i-check ko nila ang pinakapunta dito, kung kamusta ang sitwasyon, pero kung lang ito, kalawig pa ng isang ilang siniluan. So, ang pag-dredge action dyan, ginapalapakan lang siya sa dredger, muna, para nga or ginakwagid? Ginakwagid siya. Kaya, lapakan siya, tapos lumiyara sila nga daw, backhoe bala. Okay, ginakali nila, then ginakarga na sa Action Mar sa may truck, tapos ginaula manabi no sa dam site. Kabudlay bisa kon di ko gid ko ka confident na magpalapit dito sa dredger kay metal sa danlog sa sakaan. Sa delikado kay basura kada damo na nagoro tunok-tunok da. Gani kag isa pa dapat naka-either nga naka-chanelas nga makakapyot kidla sa may matras, ipatrason nilang dredger, tiwaan nila nga mapatras ng dredger. So, kung makakaya na, diri sa may area mismo, no? Kaya ginlakat ka na ni Kuno, tagnabutangan nila, balas ang, guro, gas, guro. Para magdalunsay ang lakat kaning dredger kag makot. Kaya kung ito na, Action Mar, dito sa ulunhan, may aranigid man sila sang napangkuha na bala nga mga basura. Pero may portion pagid nga wala pa na kuha like diri sa tong ginakamtangan. Pwedeng basura diri nga makita naton subong nga hapon aksyon ang mardon. Pero naritit kapon nagsugod ang dredging operation diri mismo sa may sirad sang Bacolod. Duwag ni nga Mambulo Creek ang ilagin na matamat na subong nga matinduan mga ka-aksyon. Karon napakaroon ta lang ang update kay ang Negros Occidental Highway Patrol Group nagpakita karon sa mga force multipliers nga man magabulig sa Action Mar. So that i-video yung punta na yon sa dredger sa ning ang ginausoy bala sang kwan sang suba na sa punta sa Banago na siya nga lusot. Yes, Banago na ning lulot sa ano bala mo. Okay. Kay ang dari lang ang portion from barangay 8 to barangay 6 sa may pakadolan doon but siling ang nalidis sa may pinakapuno malapit sa may SM and then ang pinakapunta sa Nedria ang dari lang gid nga area lang labot sa may Halandon Action Mar sa may Taytay bala kung pakadto ka reclamation area dito nang pinakapunta
ang kabudayan din nila kay hindi na di sila kaliko o kung kagwa pakadto sa may halandon kay wala to sa alagyan nga dako. Ang alagyan diri lang gid sa may barangay 8 Dampi Action Mar. Man gabi sa tanan nga nagapamati diri sa may barangay 8 Calabramo sa mga listeners sa Digli. Damo di radyo nga naka-turn on sa may Action Radio Bacolod, no? Yes. Karon na pakaron datang balita regarding diri sa may Negros Occidental Highway Patrol Group kay nagapangita sila sa mga volunteer force multiplier nga makabulig sila sa pagpatigay sa mga Operation Action Mar kag ini nationwide nga kampanya sa Negros Occidental sa Highway Patrol Group sa aton nga mga kapulisan. Sa totalan nga maka-aksyon sa mga COVID-19 nga balatihan naton sa sa Bacolod Action, John Diaz, una sa sa Action sa Bacolod Action Radio. Las 5:58, sige. Ang dugang ritali, angot siya ng balita, monitor lang kamo ha. Dari sa Action Radio Bacolod, karong sa Action Farming Line, alas 7, tubto sa 9 sang gabi with Action na Brian na Murden. Okay, ang dredger, nga naga-dredge, nagatinlo, nagakuha sang basura dira sa ginatuwag Mambolo Creek na Aberia. Hindi ka na siguro dako nga trouble. Balik man na kinanglan. Antes magdulom, antes magabi. Mabalik na ha. Mapandar na. Kag mapasigi-sigi. Ang dredging operation. Buwas kag tubtob nga ba tapos na temprano pa. Para nga ba hindi ka ma-resolbar, maganhagan lang ang baha dari sa Bacolod, partikularmente sa downtown area. Sige, las 5:59. Ambal ni Joval Trinidad, Sir Marlon, we're monitoring through YouTube, Transistor Radio, and FB dari sa Magkabangkala City. Kompleto yung monitor ni Joval Trinidad mo. May God bless you always, and the number 1 AM radio station, Action Radio Bacolod. Greetings to all the listeners, viewers, monitoring right now. Hambal ni Joval Trinidad. Araman si Lee J. Villares Achivar, Gabaritor Gid Ramon, and Lucy Achivar sang Talok. Okay. Rhea May, Ladio, payong hapon, Sir Mar. Thank you. Action reports after operation, magabalik na naman boss, magasunod na Action Balita. Evening edition with Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor. Karon sa Action Night Patrol, hibati ay gitaliwat. Alas 9:30, top 11 sang gabi sa Action Night Patrol. Babalik kita karon. Ako naman, Action na Marlon Hedoboya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action!